Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Agosto 29, 2022. Makitaan kita live sa man official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa kay sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa Pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Mag-iloy ginanod sa overflow sa syudad sang Bago. Pansyon sang 67 anyos gibabayi sa Kamankalan Public Cemetery ginbungkal. Sa balita nasyonal, negosasyon nagapadayon pa angot sa posible pagkakasang deployment ban sa Saudi Arabia. DSWD ginakonsiderar ang off-site pay o kun na payouts para sa mga nakarehistro o kun wala nakarehistro online sang education aid. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. Sulod ka mo mga ka-aksyon sa aton sining Facebook Live. Kag pwede na magbilin sa inyo sining mga mensahe kag greetings pag sa comment section sa aton sining Facebook Live. And syempre sa youtube.com Action Radio Bacolod kag www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede mo kami dira ma-access ang aton sining evening newscast kag syempre sa aton sininga tagsa ka mga transistor radio. And I am back Action An. Na-miss ko gid ang aton sining mga ka-action online. No? I miss you all after a week of rest Action An. Bangod nga ti amo ganang life no you Ginuslan mo ko. yes amo naman na laton festival. Anyway sa mga action nato na and congratulations earlier daw ka lucky day today because duwa nga ato sila nga winners sang TV Action An no so mo to kay na ang Ano duwa ba ko gina wala winners. pagkagtuon niya gina sa TV do ako pa yung nagtumbo. daw ikaw pang na-excite. Excite ko sa First TV. TV to. Oo. First First to TV. second ang sa imo. So, congratulations. Sa mga wala pa din nagabutan, padayon lang sa pag-monitor, malay mo, buhas ikaw na ang ato sunod nga winner sa Roleta Promo. Sir Alex Monteza, good evening. Nagalantaw, naga-monitor sa ato nga Facebook Live. Salamat, gate kasi Madam Ana Sinoro nakatutok naman sa aton nga pangalagad. May naga-angry react sa aton nga Facebook Live or basta napindutan niya lang. Bailang that siya. Galit. Ay, Is sorry. papansin lang na. Okay. Sige. Pansinin mo ako Action Dale. Ma-angry na lang ko si imo. Mm. I-track lang. Pati Joke lang. Welcome back naman ni Ma'am Ana Sinora. Salamat, Gid. Yes. Thank you so much for our 14,000 viewers. Wow. Yes. Sana all. Nag-18 na sa Action Dale. Nagsaka na siya. Sige, salamat, Gid, sa mga ka-action nato. Ito nagligad. Si Sir Joe Art Mandaget Tones. Tones, di man mag-pronounce ang iyang apelyido. Mayong gabi lang dira. Para nga pag-monitor sa aton mga ka-action. Say mo na na Action Dale. Yes, nagsaka kita sa 22,000. Madaming salamat sa inyong pagtutok. Please share ang ato sining Facebook Live mga ka-action na. And sige, padayon lang sa pag-comment sa inyo mga greetings kay Dugay-Dugay after sa local news aton balikan ang aton sining comment section. And by the way, sa mga ka-action natin nga wala pa dira naka-follow. By the way, ginapa-actionan ko galaksyonan. Ataw sa mga by the way. ang mga nagkaladula ko ng mga ID sa wallet ko. Basta may nakadipara dira nakakita sa mga kilid-kilid sandalan sa basurahan. Basi pa lang mauli ang mga IDs ko like driver's license, ATM cards, ang mga UBID ID actionan dawara gito tanan sa mga load cards kag ang cash inyo na lang to wala gid siya sang problema Nan kay nga
Bali yung natabo mga ka-action na usually is ka second time siya natabo nga nag-awas bala sa akong bulsa ang wallet no di wala ko gid na notice. Na-notice ko lang siya do ka mag-ana sa akon nga bulsa ha. Do wala na unod daw ate pagkapkapot amo gito hangin ang nakapkapan ko kag wala na ang wallet. Oh, ikaduwa mo na ni nga lesson learned action Sa day. first na uli pa, sa ikadua wala pa. Ti among ginaulat naton after a week ko wala pagiti matama ta process sa mga lisensya. Na. Next time, butang gid sa bag, hindi sa bulsa. Action deal. Okay lang magbutang ka man, ibisan mga 100 pesos sa imo bulsa. Para kung may ano, bala may kuot-kuoton ka lang. Pero kung siling gid nga wallet mo gid, budlay na action deal. Gani action tandaan nga Prone ID. ginaya sa wigit. Mayor lang kung, di ba, uso na sa unang, dumahigot-higot pa na. Familiar ka na, ginahigot-higot. Nan. Mayor lang kung may muamo ka na, imo nga daan, ginabutang mo lang gidya. Ang bali ni Ma'am May Stoffago, sakto ni, or May Stoffago, ma-bring ko kano body bag action an. Muna gani mangitan ako bag nga gamay nga slim bag nga hindi kidi lang hindi kidi lang or kadina na lang gani mo. Bakla ko na lang kadina action an para hindi na siya hindi siya madula. Galing yung kaysa akong bisan ano mo kuno ka halong. Kung madula siya, madula Oh, saya. okay na siya. Basta madula na siya. Si Sir President Dennis nakatutok man. Good evening dira sa imo. Sa mga ka-action naton gali naga-monitor, ma-bring gid ko mo sa inyo nga ano ha? Nga payong da kay do subong kagina sa mga turot temprano pa action deal. Nalantawan to namon sa East. East. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:16 kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Gingkompirmara ni Police Lieutenant Joy Malong Hepe sa Bagong City PNP nga may naanod nga mag-iloy sa may overflow sang Libertad Barangay Maylom Syudad sang Bago las 2:21 kay nasang hapon Lunes nga adlaw. Ginpahayag sang Hepe nga nagapadayon ang search and rescue operations ng kapulisan. Kaupod ang rescue team sang Syudad sang Bago gud makita kag ma-retrieve ang lawas sang duha ka mga biktima. Ginpahayag ni Malong nga kaupod sang iloy nga naanod among iya 11 anyos nga bata nga babayi. Wala pa sang identity ang otoridad sa mga biktima. Sa iba niya balita lokal, ginbungkal ang pansyon kag ginukay ang sulod sang lungon sa Kabankalan Public Cemetery kag may aligasyon pa nga ginhimuslan ang bangkay ni Gloria Fabrica, 67 anyos kag residente sa Barangay 4 sa Amuman nga syudad. Si Fabrica nga sadto anay nagabaligya sang isda sa merkado ang napatay bangod sa balatian kag ginlubong las 5 sang hapon na kahapon. Suno kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang hepe sang Kabankalan PNP, las 8 kay nasang aga sang nadiskobrehan sang si Porterero ang nahantal sa babaw sang pansyon ang bangkay ni Fabrica kag ang iya lungon. Nagapati si Cruz nga mahimo may ginapangita nga gamit ang mga sospetsado rason kun nga agin ukay ang sulod sang lungon kag gingisi man ang ginputos nga plastik sa lawas sang patay. Dugang pa ni Cruz, wala naman sang panapton sa idalom sa ang bangkay. Ang natungdan nga pamilya ang nagdesisyon naman nga ibalik sa sulod sang lungon ang bangkay kag gidayon man nga ilubong liwata sa ginbungkal nga pansyon. Ginpayag man ni Cruz nga wala na sang planong pamilya nga ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay ni Fabrica. Na-discover to kanginang umaga ang casket kag ang cadaver sang ila pa relatives ara na gid sa sagwa sang pansyon. So pang imbestigar namon nabala namon na inigaling cadaver ginlubong kapon around 5 PM. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Ginpahayag sang si Paul Torero sang Kabangkalan Public Cemetery nga wala sang gate ang daan nga patso kag bisan sino lang ang nagasulod diri ilabi na kun gabi. Ginpahayag ni Noel Hipulani sa 63 anyos sa masobray sa niya kadikada nga pagtrabaho sa mga patso. Ining unang ation nga natabo ang pagbungkal sang pansyon kag pag-ukay sang lungon. Sa pagsaysay ni Hipulani sa Action Radio Bacolod mga alas 8 kainas sang aga Lunes sang nagpadulong sa patso sa kalalaki kag nagpamangkot kun sa diin malapit ang ginbungkal nga pansyon. Ginpahayag man sang sini nga persona nga may nagsugid lamang sa iya nga mga lalaki sa among insidente.
Paglibot ni Hipulani, nakita niya nga wala na sang panapton ang bangkay kag ginkuha na sa lungon. Aligasyon pa sini nga mahimo ginhimuslan ang bangkay bangod nga may kawayan nga nadasok malapit sa iyang kinatawo hagang masking tape nga ginhigot sa iyang paa ang nagaginumo na. Sa iba niya balita, lokal na kumpiskar ang masobra 3 ka kilos ang shabu sa duwa ka separado nga bypass operation sa syudad sang Silay. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sa Silay CDPNP, konektado ang duwa ka mga bypass operation bangod nga kalakip sa isa ka drug group ang 3 ka mga nadakpan. Unang nadakpan sa Barangay Lantad, syudad sang Silay ang mag-utod nga Angie Dumdumaya, 30 anyos, kag Angeline Dumdumaya, 25 anyos. Na-recover sa mag-utod ang 2 ka kilo kag 10 ka gramos sang ginasuspetsuan shabu nga nagabilis sang 13,668,000. Samtang pasado las 9 kagabi nadakpan naman sang kapulisan si Mark Villaran, 36 anyos, sang Antonio Luna Street, Barangay 1 sa Umania syudad. Si Villaran nadakpan matapos mag-deliver sang 1 ka kilo kag 112 gramos sang illegal nga droga sa entrance sang Mallory 2 Subdivision nga sakop sang Barangay Rizal sa syudad sang Silay. Ang droga nga nakumpiskar kay Villaran ang nagabalo naman sang 7,561,600 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Saturday Time, alas 6:21, D3 Biofood Supplement. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay-Kupon, the anchorman of Action. And we are back online na mga ka-aksyon sa aton sa nga pangalagad and sa mga late nga naka-tune in sa aton sa nga Facebook Live. Welcome and mayong gabi sa inyo. Balikan natin si Madam Annalisa. Good evening, Action Dale, Action Ann. Watching through Facebook from Purok Maabi-Abihon, Punta Taytay. Patamyaw lang sang Hamili Family. Hamili Family, good evening dira sa inyo. And Roslyn Buenaventura, good evening, Action Dale. And Diane, watching naman dito sa area sa Barangay Takuling. Have a blessed evening. Salamat, Gid. And syempre si Madam Star Mayo nakatutok naman dito sa may Rochester, Minnesota, USA. Dali lang. Barky Tribe, kilala mo na Action Ann, mayong gabi Sir Dale and Miss Ann, good evening sa imo and salamat sa pag-visit sa aton sa nga Facebook Live kapag comment and sa mga silent supporters nila nga nagalantaw pero nagtuto Action Ann pero wala nahuya mag-comment. Good evening dira sa inyo. Sige, salamat gid. Ano ko lang na, tawag ni air fresh. I-refresh. Do pwede ko si mo eh. Aha. Hindi kayo nag-mobile data ko kay daw gabi show si... Wala ganyan sa akong chance. Wala ganyan. Muna siguro. Loading. Yes. Sige. Sa liwat sa aton sini nga mga naghulog sa sini nga coupon para sa aton sini nga Roleta promo. Padayon lang nga mag-monitor basi buwas or next week kamo na ang swerte nga magabutan bangod until September 17 pang aton sini nga promo. Lawig pa. Sana Lawig pa. Kagina. Basta. Wala lang. Ano man ko kagina kay TV ang iyang nga daog. Sana Sana daw usual, di ba? Daw pilagit ka sunod-sunod nga. Ilaga ka kuha is 1,000. 1,000. Gift check. GC cash. May iba niya may appliances man sila. Pero do panalagsa.
kagina sa aton, nagdubligid sila. Ang cellphone, wala pa nakuha. Sinoyhan. Sino yan? Ang masunod nga magakadto di. Tag magpatiyog. Ginataga natong kay na consideration kay 75 gidi ang actual winner. 75 years old hindi na kaya magsaka aksyonan. Tamo to may ra siya sang ID nga dala, coupon kag iya tong nga bata. Nag-ayo lang gid sila. Okay lang na siya. Ma'am, ipadala lang da namon buwas. Amo tong hambal ni station manager. Basta nakatutok man siya gali no. Oo. So ipadala lang na siya namon buwas. Idulong. Idulong gid didto sang patrol. Nan kay medyo bugat man to eh. Medyo bugat man tong TV. Antik mayo to yung isa kay inayang una kay lalaki to, tiyang ikaduha babayi ti ang pala na ugo niya parang kadaan. For sure pag saka ya palang to ginhapo-apo, kita gani ginahapo. So siya man, so idulong lang namon buwas hintayin mo dyan. Hintayin mo Sana dyan. I-on mo dayon. I-on mo dayon. Para may test, niya. Ano gani? Test ino. Matesting niya. Oo. Sige Sa mga ka-action natin nga nagapadala sa ilang mga messages, salamat gida. Pasensya gid hindi ko mayo kabasa kay ambot galuding. Si Madam Elvira Hilogo is watching. Madam Ugida, nga salamat. Good evening dira sa imo Ma'am Elvira. Masunod-sunod lang ko si mo. And sa 15,000 natin nga Facebook Live viewers, basta wala pa kang naka-follow, naka-like sa among sinitag sa ka mga Facebook pages, please visit our individual pages later on after sa among nga Facebook Live. I-search lang among sining nga name, Action Dale Salazar, Action An Defensor, Action Eden, Action Dorel, and then click like and follow mga ka-action. Action Zeal pagid. Action Zeal, Mindar, Action JM, tanan-tanan na nga mga JM. makita nyo dira mga ka-action. And click naman ang like at follow. Yes, kay para updated ka mo. Kaya man actually na-share man na namon ang mga deriban bla. Kaya ti syempre kaysa ang aton nga Action Radio Bacolod page kung mapuno siya sa mga posting naton, may tendency nga hindi na ma-views ang iba naton nga mga ka-action, di ba? Or late sila nga nakapang scroll dira ti kung na-share sa iban nga mga pages, at least makita Japon. Di ba? Si Sir Melvin or Melvin, Sir Melvin Peñafiel, Agad nga daan. nakatutok dala sa inyo. And standby sa mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time na sa 28 kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Nagapadayon pa negosasyon agon sa posibleng pagkakasang deployment ban sa Saudi Arabia. Suno kay Assistant Secretary Venancio Legaspi sang Department of Migrant Workers o kon DMW, mayara sang advance team nga magabiyahe sa mga pungsod antes ng pagbisita ni Secretary Susan Ople. Hindi pa karon makahatag sang detalye si Legaspi bago nagapadayon pang pagtuon kag konsultasyon. Kung madumduman ang DOLE mismo amo nagpatuman sang ban sang Nobyembre 2021. Ginpatuman ang deployment ban sa mga household service workers bangod sa wala mabayaran nga sweldo sa mga OFW sa mga pungsod. Nagdangat na sa masobra 300 ka mga distress sa OFW halin sa Saudi Arabia ang nakapauli na sa Pilipinas. Ginakonsiderar sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pag-implementar sang off-site payout system para sa indigent students nga wala nakarehistro online para sa Educational Assistance Program bangod wala sang access sa internet o kung wala sang gadgets. Ginpahayag ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez nga magaplastar ang ahensya sang guidelines para sa house-to-house distribution sang cash aid kag sa posibilidad nga koordinasyon sa local government units. Magluwas sini ginpahayag ni Lopez nga sa bulig sang Department of Interior and Local Government o kon DILG plano man sang ahensya nga magdugang sang payout center sa mga syudad kag banwa agud nga makaserbe sa mas madamo ang kabataan subong nga may krisis. Sa iban nga balita national, liwat nga ginfile ni Senador Sherwin Gatchalian ang hagna nga nag-establish sa evacuation center sa tanan nga syudad kag banwa sa bugos nga Pilipinas. Sa idalom sang Senate Bill 940 kon Evacuation Center Act, ang mga bago nga evacuation centers kag mga bulutuan nga ginausal nga evacuation centers ang dapat makasarang sa 320 km/h kag linog tubtob 7.2 magnitude. Para kay Gatchalian, hindi na dapat mag-usara asang bulutuan bilang evacuation center bago din ang nag-apekto sa pag-eskwela sa mga estudyante. Ginaduso man sang senador nga makonsiderara sang NDRRMC ang pagpaayos sa mga pasilidad sa bulutuan o kung iban nga establishmento nga ginausar nga evacuation centers kung wala sang available nga site para magtukod. Ginpahayag pa sini nga may kakulang man sa mga calamity-proof nga school buildings kay classrooms kag madamo ang nagakapektuhan nga bulutuan sa tion sang bagyo o kun kalamidad. Plano sa Marcos administration nga paayuhon ang produksyon sang asin sa pungsod. Sa statement ginpahayag sang Office of the Press Secretary kon OPS ng Department of Agriculture nga ginapangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang manguna sa tikang kabulig ang iban pang ahensya sang gobyerno. Una diri ginpasakaan sang Department of Trade and Industry kon DTI ang presyo sang kalamay pagkaligad sang pila ka tuig nga wala sang pagbag-o. Sa bago nga presyo, ang iodized rock salt yara sa 21 pesos and 75 centavos para sa 500 grams kag 23 pesos naman para sa isa ka kilo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:31. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 29, 2022. Sa liwat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Action Radio.